Sa number 3, ang natabo nga election day shooting incident sa Silay City mag-aapekto sa peace and order situation sang syudad para sa barangay kag SK elections. Inisuno sa Commission on Elections Negros Island Region Director Attorney Lionel Marco Castellano. Suno kay Castellano, ginakabig nila ang natabo nga tiruhay sa adtong Mayo 12 sa barangay Mambulak nga nagutas ang kabuhi sang duha kag pagkasamad sang 7 ka iban pa bilang election related. Gani paabot nga sa masunod nga piniliay manginiyelo gikan sa green status ang Silay City. Suno sa pamuno sang CIDG Negros Island Region kasi Colonel Arwin Tadeo nga nagapungko man bilang Vice Chair sa Special Investigation Task Group Silay nga gintukod na establish nila nga ang motibo election related. Nagpositibo man sa paraffin test o kung gunpowder, nitrate. Silang tad Punong Barangay Arnie Benedicto nga mo ginatudlo nga gunman sa naglutad nga shooting incident. Sa karon, nagapabilin sa custody sang CIDG ang Punong Barangay samtang ginahulat ang commitment order gikan sa korte. Si Benedicto kag 3 ka iban pa nga John Does ang nagapangatubang sang 2 counts ng murder kag 7 counts ng frustrated murder. Ang mga nagkalamatay kag nagkalasamaran ginasiling mga supporters ni Mayor Judith Gallego kag nagabantay batok sa ginaligar vote buying. Now that the Philippines has classified this as an election-related incident, magiging affect apektado rin siya. Usually, one higher yellow, from green to yellow. So, yung tulad ng, for example, sa Negros Oriental, noong 2022, may kinakay din sa Pasay. Kaya lang, sa kanila doon, yellow na sila dahil government control. So, one higher is green. Yan ngayon, green yan sa election.